Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. City Veterinarian sa Bacolod City ginpapanaugan sang show cause order bangud sa nag-expire nga mga ASF test kits nga nagabalor sang masobra sa 2.4 million pesos. Ginpapanaugan ni Bacolod City Mayor Greg Zataya sa City Veterinarian Dr. Maria Agueda Trinidad de la Torre sang show cause order matapos madiskubrihan ang 39 ka mga sets sang expired African swine fever test kits nga nagabalor sang 2.4 million pesos. Base sa dokumento sa Office of the City Mayor, ginmaduan si De La Torre nga magpaatag kung nga wala na manage kag na-utilize sang insakto ang ASF test kits nga ginbakal sa syudad sang November 2023 pa. Si De La Torre nga Vice Chairperson sang Task Force on ASF amo ang responsable sa custody kag implementasyon sang ASF surveillance kag testing. Apang ang pag-expire sang madamo nga test kits nagapakita sang posible kakulangan sa plano, monitoring kag implementasyon nga mahimo manginbasihan sang gross neglect of duty kag inefficiency. Base man sa dokumento, City Veterinary Office ang implementing office sa pagbakal sini. Rason nga dapat gina-monitor ini nila. Gitagaan si De La Torre sang 5 ka adlaw para magsabat. Yes, out of 40 5 test kits, anom lang gid ang nausar no since its procurement, so 39 gid ya ang nagkala expired last November 30, 2025 ang expiration. So of course, at first glance kanugon gid kayo, that is the initial reaction. Amo tong balor nga dang kadako pa 2.4 million.